Sa distrito sang Mandurriao, lalaki ngayara sa impluwensya sa makahulubong nga ilimnon ginkastigo matapos sumbagon ang isa ka babayi. Nakatutok, John Sala exclusive. Dugoon ang itsura sa lalaki nga ginkilala kay Bonifacio Bilarca, residente sang Ibauan Norte, Mandurriao, matapos ginkastigo sang gwardya kag isa pa ka lalaki sang Nagmaoy sa sulod sang isa ka convenience store. Sa panaysayon sang gwardya sang convenience store, namilit si Bonifacio nga magdugang pas ang ilimnon apang kulang ang kwarta sini. Gusto niya mo ilimnon, ipagwaya gid ya, 15 ya kwarta pagawon mo timo. Ano gusto niya tiyanggi nga utangon niya iya. Dugang panhidor, makapila niya ka beses ginhambalan si Bilarca nga magpauli apang Nagmaoy pa ini kag nanumbag pa sang isa ka babayi nga customer. Ginpanginwala ni Bilarca ang akusasyon kag nagpaathag na nagbalos lang siya sang ginunahan sumbag. Way takon nga una sumbag, galing kay ang hitabo nga sa to 10 oras nga istoryanay namon. Una siya nga nagsumbag kanakon. Nag-aregluhan ang duha ka kampo apang temporaryo nga ginhunong sa Mandurriao Police Station si Bilarca bangod sa tuman kahulugbon. Upod kay Cirilo Rentuque, John Sala, 1 Western Visayas.